Genesis, Kapitulo 21. Ang pagkatao ni Isaac. Ginbindisyonan sang Ginoo si Sara, suno sa ginsaad niya. Kag nagbusong siya kag nagmata sing lalaki, tungod kay Abraham, nga tigulang na. Ang bata natawo sa tion gid nga ginpat-od sang Dios. Ginhingalanan siya ni Abraham kay Isaac. Sang 8 na kaadlaw ang bata, gintuli siya ni Abraham, suno sa ginsugo sang Dios sa iya. Si Abraham nagaedad 90 ka tuig sang pagkatawo ni Isaac. Si Sara nagsiling, ang Dios naglipay ka nagpakadlaw sa akon. Ang tanan nga makabati na hanungod sini magakadlaw upod sa akon. Sino ayahan ang magsiling kay Abraham nga si Sara magapasuso sing mga anak? Pero nahatagan ko siya sing bata nga lalaki sa iya katigulangon. Ang bata nagdako, kag sa adlaw nga ginlutas siya, si Abraham naghiwat sing isa kadako nga punsyon. Si Agar kag si Ismael ginpalayas. Isa ka adlaw, si Ismael nga bata ni Abraham kay Agar nga Ehiptohanon nagahampang upod kay Isaac nga bata ni Sara. Nakita ini ni Sara, gani nagsiling siya kay Abraham, palayasa ining ulipon nga babayi kag ang iya bata. Ang bata sining ulipon nga babayi hindi dapat magpanubli sang bahin sang imo manggad nga panublion sang akon bata nga si Isaac. Natublag gid si Abraham tungod sini kay si Ismael bata man niya. Pero ang Dios nagsiling kay Abraham, hindi ka magpalibog na hanungod sa bata kag sa ulipon mo nga si Agar. Himua ang ginasiling sa imo ni Sara. Kay paagi kay Isaac, makaangkon ka sing mga kaliwat nga akon ginsaad. Hatagan ko man sing madamo nga mga kaanakan ang bata sang ulipon, agod mahimo sila nga isa ka pungsod. Anak mo man siya. Aga pa sang madason nga adlaw, si Abraham naghatag kay Agar sing pagkaon kag sing sulodlan nga panit nga puno sing tubig. Ginpakugos ni Abraham kay Agar ang bata kag ginpalakat sila. Naglakat si Agar ka nagdalang-dalang sa kawayangan sang Beersheba. Sang naubos na ang tubig, ginbili niya ang bata sa idalom sang kahoy-kahoy kag nagpungko siya sa unhan nga may kalayoon nga mga 100 ka bara. Nagsiling siya sa iya kaugalingon, hindi ako makabatas sa pagtanaw sang akon bata nga mapatay. Sang nagapungko siya, didto ang bata naghibi. Nabatian sang Dios ang hibi sang bata, kag ang anghel sang Dios halin sa langit naghambal kay Agar. Ano ang ginapaligban mo, Agar? Hindi ka mahadlok. Ang Dios nakabati sang hibi sang bata. Magtindog ka. Kugusa ang bata kag pahipusa siya. Pagahimuon ko nga dako nga pungsod ang iya mga kaliwat. Dayon ginbuksan sang Dios ang iya mga mata, kag nakita niya ang isa ka bubon. Nagkadto siya sa bubon kag ginsudlan niya ang tubig. Ang iya suludlan kag ginpainom niya ang bata. Ang Dios nagubay sa bata. Sang nagatubo siya, nagpuyo siya sa kawayangan sang paraan kag nangin matanda nga manugpana. Ginpaasawaan siya sang iya iloy sang taga-Ehipto. Ang kasugtanan ni Abraham kag ni Abimelech. Sa sadtong nga tion si Abimelech kag si Pikol
nga pangulo sang iya hangaway nagkadto kay Abraham ka nagsiling, ang Diyos nagaupod sa imo sa tanan mo nga ginahimo. Gani magsumpa ka diri sa atubangan sang Diyos nga hindi mo ako paglimbungan, ukon ang akon mga kabataan, ukon ang akon mga kaliwat. Nagmainunungon ako sa imo. Gani magsaad ka nga magmainunungon ka man sa akon, kag sa sini nga duta nga imo ginapuy-an. Si Abraham nagsiling, nagasaad ako. Si Abraham nagyamo kay Abimelek na hanungod sang bubon nga ginagaw sa mga ulipon ni Abimelek. Si Abimelek nagsiling, wala ako makahibalo kung sino ang naghimo sini. Wala mo ako pagsugiri, kagamo pa lang ako makabati na hanungod sini. Dayon ginatagan ni Abraham si Abimelek sing mga karnero kag mga baka, kag sila nga duha naghimo sing kasugtanan. Si Abraham nagpain sing 7 ka kordero gikan sa iya mga karnero. Si Abimelek nagpamangkot sa iya, nga ginhimo mo ina. Si Abraham nagsabat, batuna ining 7 ka mga kordero. Sa imo pagbaton sini, ginakilala mo nga ako ang nagkutkot sini nga bubon. Gani ang duog gintawag nga Beersheba, kay sila nga duha nagsumpaanay didto. Sa tapos sila makahimo sini nga kasugtanan sa Beersheba, si Abimelek kag si Pikol nagbalik sa duta sa mga Filistinhon. Dayon si Abraham nagtanom sing isa ka kahoy sa Beersheba, kag nagsimba siya sa Ginoo, ang Diyos nga wala sing katapusan. Si Abraham nagpuyo sa duta sa mga Filistinhon sa malawig nga panahon. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 22. Madamo gid nga salamat.